Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, kada siglas ang tiyempo naton, Miyerkules na kitang presentation, Abril 29, tuig 2020. Aksyon Hotline! Luwas karon nga adlaw, buwas na ang katapusan ng adlaw sa bulan sang Abril. Amuning Abril 30, kag ginahulat ko nano ang matabo diri sa syudad sang Bacolod. Mayara sang apelasyon ang aton sining nga mga local officials. Bangod nga suno sa alkalde, premature pa nga ipatuman ang ginatawag nga General Community Quarantine. Ang pamangkot, igagrant ayhan ini sa Malacanang, igagrant bala ini sang Interagency Task Force agud nga ma-extend kita until May 15, 2020. Aksyon Hotline! Isa ina sang dako nga palamangkutanon subong may mga komento na, may mga nagpalayag na sang ila sining nga mga sentimento. Pero klarohon naton, wala pa niya resolution pa lang ini sang konseho sa sudad sa Bacolod nga gin-approve sa ila regular session. May pila nga posible nagtalang o kung hindi among ila comprehension ang pagbasa bala nila kag pag-intindi. Amo nang rason nga may mga ginapagwa na nga mga statement nga hindi sila ipabor sa extension sang ECQ. Wala pa ni. Hulaton pa ang desisyon sang Malacanang. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad, Abril 29, kita nga presentation. Kabuylog naton karon nga aga. Si Aksyon Elry Dutilios kag Aksyon Dorel Cabato. Kabuylog naton sa technical side. Ariman si Aksyon Nelmar Madera. Ako naman Aksyon ay Tayhopon, tub-tub kita. Alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline! Kumusta ang mga OFW nga dalana diri sa aton sa Negros and Bacolod? Now, iklaruhon ta dugay-dugay sa in charge sa mga OFW nga amo niyang nagbaton diri ang city. Actually may mga committees nga set ang aton local government unit, no, for the purpose nga kada isa may trabaho.
ang parte sa tululugan kag ang pag-accommodate sa ila, pag-provide sang city government sang ila pagatiniran while under sa 14 days nga quarantine. This is a mandatory ini nga quarantine under sa committee ni Councilor Inisito Novero. Pero ti ang pagbaton sining mga OFW ara naman sa komitiba ni Councilor Israel Salanga. Aksyon Hotline. I-check ta karon kay kahapon may mga conflict pala sa numero, pero ang pag-intindi ko bisan sa PIO nga ginpost kag CDRRMO 28 ang diri sa Bacolod. Ang sa province I understand do 24. No, i-check ko lang na karon for the confirmation kung pilagid ang numero sining mga OFW nga nag-abot diri sa aton gagkaron ara sa paginakop sa mga local government unit. Aksyon Hotline. Ginabuligan, providan ini sila, number 1, sang ila tiliniran, pagkaon. And of course, obligado ining mga OFW nga magsunod sa protocol nga ginapatuman sang gobyerno. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko, mga balita karon nga nga aton sinitutukan? Oy, ang kapulisan sa bilog nga pungsod Pilipinas ginpasiguro sang pamunuan sang Philippine National Police nga magapadayon sila nga magapatuman especially sang quarantine measures. No, apisar ngang record nagdangat na sa 89 ka mga miyembro sang Philippine National Police ang nagpositibo sa COVID-19. May 3 na sa ila sinihanay ang mga nagkalamatay. Aksyon Hotline. Ang suspected COVID-19 nga subong ti ginahulat pang result is 559. 199 naman ang mga probable case. May mga naka-recover of course, no, mga 13 base sa ginapalayag sa PNP. Now diri sa aton sa BCPO, ginpalayag sang ila sining spokesperson kahapon nga may ara man sila mga plano if in case hindi mag-grant ining ginaduso kag gina-appeal nga pag-extend sang ECQ sa Bacolod. May mga check-up points, no, kag may mga kapulisan nga posible i-recall plano sa BCPO, balik sila sa headquarters. Aksyon Hotline. Amo ni siya subong kag buwas nga adlaw ang balantayan tako nano ang matabo bala mahingagaw, makadangat ang resolution sang SP sa Malacañang kag maaktuhan bala ini, and after April 30 ang kapalaran sa Bacolod amo na ang aton balantayan. Sa Negros okay na general community quarantine umpisa ina Mayo 1. Aksyon Hotline. Ari pagid subo man ni sanay sa mga health workers, pero ang balita nga ti damo ang mga nagkalamatay na based sa record nagdangat na sa karon sa almost 29 ka mga health workers ang recorded nga nagkalamatay because of COVID-19. Grabe no, makon mo na mga medical workers ini sila. Halin sa doktor, pagkadto sa mga nurses nga na-record sang otoridad na sang aton siningag gobyerno. Galing wa ay choice Kung pagpasugtan ni sila nga pwede pa man lang makabakasyon, mabakasyon ni sila, galing amo na bala. Sa ngalan sa serbisyo publiko, obligado sila no, nga magpangalagad, mag-report sa ila duty sa mga hospital nga ila sini obrahan. No? So, pangamuyo kita nga ining record karon sang DOH, hindi na madugangan pa no, ang mga health workers naton nga mga nagkalamatay. Aksyon Hotline. Doktor na gid mismo, hindi kabulong mga pariyon lang doktor, no? Kung mga way pa sang vaccine nga pwede gamiton para sa sini nga epidemya. No? Meaning, subong ang mga doktor ang ginatingwaan na lang kung paano mabuligan nga magka-recover, no? Pabakuron ang immune system sang ilaman mga fellow doctors nga nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Hotline. Subo, no? Din kakita nga ikaw mismo nga doktor, way kakaibalo kung paano bulngon ang pariho mga doktor nga na-infect sang COVID-19. So,
kabay pa nga maka-discovery man no, sang bulong agod nga o sang vaccine para nga mauntat na ining krisis nga ginatubang sang aton pungsod. Aksyon Hotline. Kag atensyon sa tanan nga mga local government units. Ginpalayag sa Malacañang paagi sa kay Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang mga barangay, ang mga LGUs nga sa subong way pakamukapanagtag dira sang inyo sining obligasyon nga dapat manghatag sang social amelioration program. Malaputan gani buwas hindi nyo pa namatigayon o may salabton bala ka mo. Aksyon Hotline. Daw diri sa Bacolod i-check ta karon sa talatapan sang DSSD pila pa ka barangay ang way mahimos. Ano ang problema sininilaman? Listahan, scheduling sang mga cashiers dira nga o cashiers nga mag-release sining SAP. O ang reklamo sumong di na magwanta kadamo gyapon sa mga nagareklamo kapin pagid ang wala madala sa listahan. Aksyon Hotline. Damo nagambal siling ilang kabaytani nga ang Social Amelioration Program by month of May may ara sang second wave o may mabaton kami kay do kabudlay gid subong ang sitwasyon kapin pagid sa mga pigado. Aga pa ho kabaton man kita mga chat diri o kon mensahe nga may ibang mga lugar nga out of town iya, hindi diri sa Bacolod. Problema sila kay ang ibang gibutang sa listahan niya, palapitan na gid sa luwag. Kung sino pa ang may kulokwarta, kag may kasarang pa nga inugbakal sang ila konsumo or pagkaon, amo pa yung nagkaladala. Aksyon Hotline. Inano man nga sitwasyon ng aton, inabalang luyag tatani nga ini magalabot sa mga beneficiaryo. Nga kung ang tawon tati sila gid ang dapat nga unahon, wala sang trabaho, no work, no pay, kag ang iban wala sang palangabuyan kay bangod man sang enhanced community quarantine, limitadong ila pagwa, way man sang remedyo general, tiamo na ang masubo gid nga bahin sang ECQ. Aksyon Hotline. Alas 8:17 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, unahon ko lang niyo kay siyudad sa Bacolod OFW i-check ta karon man sa talatapan sang Office of the Civil Defense. Diri sa Region 6, sila ning gintugyanan man mo nga magbulig, mag-coordinate sa mga LGU. Kapin pagid sa mga stranded, hindi lang OFW, kundi Negrenses and Bacolinos. Nga ito gihapon, hindi lang sa Luzon, Mayara, Visayas area, Panay, dito sa Cebu, nga gusto magpauli di sa aton, tipila lang ni ka oras ang i-travel nila, pagi sa baybayon kung mayara mo kupar nga mga pampot, makapauli di sa aton mo, sa Negros kung gustohon sa taga Cebu. Now, hibaluon ta kunano ang mga plano sang OCD kay sila ni dapat mag-coordinate. Ang kakatabo subong, tiga problema, gani kita may mga local transmission na dis Bacolod. No, gina-check pa gani, ginahulat ta pa gani kunano ni ang dalagan sang ila sining result dito sa Iloilo nga mo ning makadetermine kung ano gid ang sitwasyon naton in the coming days, no? Kay may mga pamilya, may mga himata, ang taga-Abisto, ang taga-Banago nga ginpadala na ang swab sample for COVID-19 test. Ti wala pa na, pending pa na gyapon subong. Now ang reason nga ang gusto sang konseho sa Bacolod nga mahatagan gid sang result anay antes ining GCQ kay sila nila kung maggulpiada karon nga magdamo karon ang magpositibo o why kita nagakontra sang general community quarantine, why kita nagasupak kung hindi kita nga butang balon na kontra gusto naton ina kay sino man naming luyag nga magpabilin kita sa ECQ nga tanan kita nabudlayan, galing ti karon maghatag kita kumpiyansa, butang tapa halugan ini kay bangod nga gusto sang pumuluyo na nga magkahulag sa maayo, magabalik ng normal or 50% sang mga nagabiyahe, tinano na lang ni karon man,
kung inali karon nga may mga local transmission nga magdugang sini kag may mga positibo, kung nagkaag naman kita back to square one kita. Aksyon Hotline. Instead nga at least nakabulig ang enhanced community quarantine, amo paning matabo, mabutang kita sa panibag-o nga problema kag challenge ang city government of Bacolod kung paano i-approach, paano ini i-solbaron na naman. Tiinitanan, please, sa aton nga maka-aksyon dira, hindi kita magdali. Ibutang naton sa insakto nga perspektibo, nga hindi man kita mabutang sa alang-alang ari pagid. Hinali karon magsiling ay IATF, Bacolod, abi, kwan kamuda, General Community Quarantine na kamo kay base amon assessment amon ang bagay sa inyo da. Naon pamangkot, ready ang City Government of Bacolod, ang exit planning team, nahubadan nila ang ila sining plano sa mga meeting nila nagliga, mga preparasyon na ginahimo nila. Aksyon Hotline. Kaya mo ning pinaka-importante, subong mo nga bahin sa aton sining balantayan kag ang mga development, kamo ni siya ang isa sa mga basihan kung anong kapalaran naton after April 30. Buwas na ang Abril 30, buwas na. Kung sa kasakuon sang Manila to, kay ti sa Manila, perti magnamo cases, bangon nga perti dungol mga tao to iya. Aksyon Hotline. Tiya mo lang isa sa mga bagay nga aton hibaloon karon nga aga. Daw ang mga OFW ang kaimtangan nila karon, check ta lang na kung kumusta sila sa ila tululugan diri sa Bacolod, sa General o kung sa Lupisay na nga eskwelahan laging butang, tilang tawon ta kung kumusta tong environment na disinfect to prior sa pagdalabala sa ila. Aksyon Now, ari, Hotline. pending pa for action sang Metro Manila ang ginpadalang resolution sang SP, ginsuportahan man ni Congressman Greg Gasataya and the rest of the local city officials. Pero in kaso butang tabi hindi ma-grant ini sang city sang national government, what will happen? Preparado na kita, may scheme na kita nga na himo, may sistema na kita, nga mo ni siya ang sundon ta. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is the chairman of the exit planning team of the city of Bacolod. We have Councilor Attorney Archie Baribar on the line. Councilor, good morning. Yes, maing aga, Action Art, maing aga sa imong tagpalamati. Salamat gid sa time. No, number one, sir, ang ginahulat ta pasubong ang aksyon kag gimuon sang Malacañang and the IATF party sa aton appeal to extend the enhanced community quarantine. But the question is, if in case hindi mag-grant kag magbalik kita GCQ on this coming May 1, sir, ano ka preparado? Natapos na sang exit planning team ang aton pagplastar sa mga sistema nga ipatuman? Yes, inang Action Art, sang kahapon, sang aga, naghimo sang special session. Naging pasar dito ang resolution nga naga-request nga i-extend ang HCQ diri sa Bacolod, no, because of several factors. Okay. In fact, amo man ang una kong nga pamangkot isiling ko na punctus officio na why na iuntaton na rin namon ang amon obra sa exit planning committee. Ang marching order sa akon isigihon, no. So kahapon right after sa among session sige kami sang amon nga planning sa exit planning committee at tagid mag alas 8 sang gabi. Tapos namon ang amon yang ulubrahon, no. So with or without extension ang iyaya sang exit plan sang Bacolod ara na, no. We will submit it to the mayor today. And kung may mga gamay nga mga i-refine o i-clarify, we will be ready, no. So subong ready ang amon nga committee. Natapos na. So whenever nga mabalik kita o kung mag-general community quarantine, subject pa kung ano mga development sa Manila, sir, ano ang mga
more or less mga salient nga mga features ni or Yes, ipatuman. ang general rule daw amo-amo man siya sang HCQ, no? Kaya ang mga 21 below hindi kagwa, ang mga 60 above hindi kagwa, no? Pero ang dako gid is number 1, ang aton nga mga workers sa category 1, category 2, category 3 may ara na kita sang plano nga magwa na ni sila. Pwede na ka-report sa opisina, no? Ang kuan ang aton because may ma-report sa opisina ang aton nga public transport Mabalik. tugutan taban, no, nga makagwa man, although ad-even scheme lang ang ilang nga lakat. Medyo hindi abitanan kundi nga ad-even 13579 Monday abe. Okay. Monday, Wednesday, Friday. Ang isa naman niya, ang even is 24680 sa Tuesday, Thursday, Saturday. Sa Sunday, wala sang movement, no? Yung Sunday. So, ang aton nga public transportation, amo na ang sa aton nga private, ang exception sa private is ang tanan nga mga public official, government officials nga naga-report sa ulubrahan kag sila nagasakay sa ila sa lakyan. Whether ad man na o kung even man na doesn't matter, basta public official ang nagasakay, no? Okay. Karon ang sa bahay naman niya sang private nga mga owners, private car owners, ang amon dito nga naagrihan is ang determinant is ang ilang HCQ. Kung ang ilang HCQ ad, sa ad man sila magwa. Kung even, sa even man sila magwa. Ang isa lang dito nga ginatagaan namon sa daw ligwa is ang nagaulubra sa BPO. Ang nagaulubra sa BPO, kung sila mismo ga-drive sa ilang salakyan, kay sa Dlaga nakita namon subong halos 100% magyapon ang BPO mo. Okay. So ang guaya is may exempted man sila, no? So do amo na anay sa amo nang unang senaryo, no? Tapos may mga bagay to kami nga gin-consider. Among them is nalantaw namon lang, for example, religious worship, no? Nagplastar kami dito nga, although nga very specific sa IAF sa Manila, nga wala sang large gathering, kag wala sang religious conferences o gathering. Siling namon, i-clarify tani siguro kay ang inayang mga religious gathering, posible ma-define nato ng religious worship ya, hindi lang ina kay religious gathering, lain na siya, lain ang imo nga kategory. So, i-submit na namo kay Mayor kay parang ma-refine kung paano gid, no? So may mga bagay nga halugan nato. Okay. Sa mga business, ang mga essential businesses lang gapon buksan ta, ang mga restaurant pwede na ni bukas, ang iban pagid nga mga manugbaligya di sa Bacolod, mga vendors ni ano ang pag-regulate na sa ila if in case sa inyo nga ginbalay sad? Ang tanan nga essentials okay na siya, abri na. Ang kuan gani, ang mall gani, abri man sila, pero inang ang istorya bala, inang ang mga non-essentials nga mga services nila o mga mga stores hindi lang ay pagabrihan. Ang essentials is mo na ang hardware be, ang mga pagkaon, no? Pero hindi sa mga restaurants, hindi ka pungko, kundi nga makakuha. Order lang. Take out lang? Okay. So, pero abri na ang malls, no? May ginayo lang kami dito nga kinanglan i-istoryaw gid ang manager sang malls para nga may balaan kung paano ang monitoring at paano ang sanctions, no? Ang tanan sinidi Abian Art, ang tanan nga palakat, tanan nga activities will have the minimum of number 1, mask, number 2, social distancing.
Number 3 is inang hygiene, no? Hand hygiene. Kung pwede nga mabutangan sang tubi o sang alcohol nga sila, no? Okay. So, amo na siya ang daw mga essentials sa tanan nga activities. Pati na ganit sa magsakay sa jeep, plaster na namon nga kinahanglan may observance ang amo sila. Okay. Ang mga check-up points, ang aton nga mga nagabalantay sa dalanon, anong matabo sini? May ara ka mo recommendation kung madayon gilman ang GCQ on by one? Yes, Ano? ang aton nga maintain ang aton nga mga check-up points. Okay. Pero i-reinforce gid ang ara sa borders. Ang sa borders among daw higpitan, no? Ang diriya sa sulod, amo ni sila ang ma-check sang aton nga ad events team. So, ina nga papel, o ina nga recommendation, kag evaluation assessment nyo, saan nyo ni submit kay Mayor Councilor? I think kay kahapon na gabi na tapos namon, most likely this morning i-final form na. Most likely mga noon time siguro today, maatag na sa office ni Mayor, no? Okay. Now, isa na gid lang. Since nga gin-approve unanimously sang council ang appeal nga dapat ipatigayonon gyapon o padayonon ang ECQ sa Bacolod, personally ano imo nga paglantaw diri councilor? Sa ako niya nga lantaw is na ang earlier na ako nga disposition is general community, no? But the night before yesterday, the day before, nag-inistoryanay kami kag kadamo gali isang factors nga hindi naton naklaro, no? Number 1, may nagwa nga mga bago nga case Villamonte kag Banago. Okay. Saying, wala ini na consider sang paghambal sang national IATF nga general community lang ang Bacolod. Isa na sa ka-factor. Number 2 is may kadamo gali kita sang ipasudlon Isa pa na? mga stranded sa sagwa nga i-take care taman ini. Karon kung ari na di sila sa sulod, although ara na sila sa quarantine area naton, kung magulpi namang ginuwa diri sa sagwa ang aton nga mga tawo, basi kwan bla kita ma-unsettled kita kung di nang tagaan sa isang dako gid nga focus anay, no? So ina siya, no? Kag of course ang dako nga bagay is ang aton nga mga pang-swab to sa gagin padala sa Iloilo do mga 150 plus pa to. Huwag pakabalik huwag paka-return. So hindi kita kabalo kung bala negative ba to o positive ba to o anong natabol sa to. So we might be caught off guard kung gulpi lang magbalik diri, no? So amo na ang aton nga daw gina-consider, no? Okay. Oo, kagti kon general community quarantine na, what will happen ni mga OFW sige na sila yan aton gyapon kwan o paidalom sa mandatory quarantine kag kung may nagalilambiyo nga salakyan sila ko ba si iyawan blang bantay ang mga guards naton kag maka puslit ang iba nang magsakay sa mga jeep karon ano mo naman? Pagka-correct na siya. So amo nga concern man nga samtang may mga bag-o kita nga senaryo nga gasulod sa Bacolod, tapos gulpi lang diriya ginawa ang pila ka sektor nga daw hindi naton mahatagan sang eksakto man nga pag-evaluate ng control kasi kung magdako ang aton nga problema. So nga amon nga lantaw is lingamon especially sa akong committee is padayonon lang niya ang paghimo naton sang study, sang aton nga mga proposal. Whether we like it or not, matapos gini ang ECQ nga ini, no? In fact, sa amon gani nga proposal, why namo gini isla ng date of effectivity. May 1 man gyapon ang date of effectivity to May 15. So but of course between now and tomorrow, malain ina siya kung may lain man nga development, no? But yes, ang worst case scenario is kung why gid sang matabo kay madayon gid ang GCQ sa May 1,
Ready kita. Yes, In sir. fact, Abian George, Abian Art, uli lang namon na balaan nga ang ining pagpapuli gali isang aton nga mga taga Bacolod bala. Iya iniya kumpas isang nasyonal nga ay ATF. nga wala man sila nag-clear sa aton. Inano? Why sila nagambal nga may papuliong kami da. Nabalan ta na nga mapuli na, nagasakay na sa barko, kag nagkakontak kita sa ila, kag nagambal nga ang ginhimo nyo na nga way kamo anay Ikita mo gid lang na? nagatag abiso. So, ang sulod ganin sa ulo namo nga silinggo, ay, base kung why na to sila kwarta mo lang ay ihatag nila di sa aton, kita na lang ang masabat sila diri. Di ang pamagkot sila, may kwarta kita kay sustenere kung maglabot ni sila tag-ginintos kag 1,000. You know, amo na gani nga ina siya way ta pa na makita. Ginapaabot namon santos ang pagdesisyon namon sila nga 58 ang mapauli, 28 lang gali ang nagabot. No? So, medyo may mga gin-consider kami nga mga factors nga why man nadayon. Pero maski na nga 28 lang ang nagabot, madayon na sige-sige na ni kada semana may maabot na diri. Ay, abaw. So, ang guaya is ang ginalantaw ganina mon is kulang gyud katama nga aton nga facilities kay ang gina-require nga facilities is about 500. Subong ang ma-identify pa lang is a little over 100 lang. Sus. So, partineron mong 100 sang 14 days sa isa ka area. Kung 100 lang ang aton nga area, din mo to ibutang ang 400. No? So, Gani man? That is a continuing problem actually, especially kay why kita control sang masulod diri sa aton. Although naluyag tama na tani nga i-accommodate sila tanan kay aton na sila, aton na constituents. So the fact is, ang aton nga resources diri, kag aton facilities, basi bla mas mayo pa kung dito sila sa Manila, dito sila under OWA swing. Kaya OWA yung may pondo supposed to be na nga para butangan sila ng accommodations dito. No? Ang problema lang kung hindi kaya OWA, kung private citizen kaya. Kaya kung private citizen ka, kag may mga pamilya mo lang dito lang anay. Kung lain kung intransient ka nga public nga private citizen nga monopoli ka diri kay na ano ka lang dito, amo na yung dako nga problema. That is why ginayo gani namon nga ang ATF sa Manila, kung pwede nga maka-coordinate, para nga pwede nga ma-prioritize bla, sinugid bla sa 500 ang priority nga papulion diri. Ang gabusong dira, ang kwan dira, amon ni, base ko mapuli lang di saya kay mabisita, sa diya kay nanay, kay na kwan sa, kundi, hindi na yata ni priority. No? Gani man. Ang gwa gali ya, ang gwa ang ginimo sa Manila, sila nga ari, may mga may mga OFW nga stranded di, ari pa pulion na mo na dabi, kamo lang bala, dadua mo na. No, gani, titiyan na nila kagyatag di sa aton. Uy. Diba? O nga kung isipon mo kung uwa ina, kung OFW ina nga tuod nga ano ni dara-ara sa wings na nila dapat kadako sa kwarta sa uwa. Bilyon ng ara dati nga hindi na nila paggamiton dati guys may mga human factor no kay base gain sister man ang aton kumuloy mapuli na gid. Pero amo na bala may sister ka kag abtan mo diri ma-quarantine ka naman another 14 days tapos hindi pa kita ka pihos ang ato nga sitwasyon no. So, naman mo nga mga bagay ang gina-consider ta. I just hope nga maintindihan isang aton ng pumuluyo kasi kaya although nga kung madayon magiging ang extended ECQ bugat na sa aton katama, so this is a cross that we will have to carry. Pasaan mo tagin na kung hindi ni waita may mo you know, I can understand nga sa especially sa aton nga mga depressed areas kurte ng ang ginaatubang mo boredom, hunger, diba? Tanan na lang it's kung sa istorya na pa medyo kuana mo powder keg mo. So basi maglupok bla, basi kung maagyan sang isa ka palito da malupok na ya. So si vitamin mo, no? Vitamin mo will have to really stretch our patience here. Otherwise, we might have a bigger problem kay nakita man namon mga reports sa ang iban nga mga countries, Japan, ano to,
gin-open nila, gulpila nag-research naman liwat. Gani. Ang Cebu nag-open sila, gulpila nag-research subong sa to ka barangay kada adlaw daw tag 70 ka tao ang Positibo? Oo, Sus. we don't want that here, otherwise ang the air of gloom will be reinforced pagid kabudlay, no. This is something very hard for us to decide, but we made it clear sa Manila nga ang isa sang rason kung nga nag-ayo kita sang extension is, look guys, you are making decisions there na wala ka mo konsulta sa amon diri sa dalom. Amugid. Diba? Of course, lain man ang ato nga sitwasyon, di base ang facts ang gin-feed to sa ila. Hindi man mo? Hindi updated. Oo. No? Amo man, galing kay kulang to, kay wala pa nagsulod ang mga bago nga development. So, these are things nga, kami luyag man namon nga matapos na ni tanan. In fact, hindi lang gani kay GHQ. Galing nga why nagin lang back to the old times, but we will have to accept nga hindi na tayo makabalik sa old times kasi naambal naton. Okay. Hindi na, we have to redo our thinking and our attitude nga hindi na ito mabalikan. We will have to consider kay man wala sa epidemic or pandemic nga nagakatabo nga natapos sa 2 ka bulan. Correct. Ilang taon mong history tinuig. Kung magamo sina, we should be up for the long haul. Sige. So, kulat to na mo niya kay ang ginadiskusyonan ta if in case mga hindi ma-grant ang appeal dito. So, siling ko possible hindi Pwede sila kita. mamati sa mga reason nga sige sige lang ikuan lang to kay daw budayan na tadi mag-accommodar sini. Ipasa nila yung obligasyon. Ang among gani nga wala yung ginistoryan na kami pagkatapos ng sesyon sa linggo pare. Huwag ginakaso kung dayonon nila ang GHQ kita. Huwag ginambal nila sa aton nga ihatag nila sa mga pumuluyo tanga atong SAPTO with all its imperfections, with all the questions ang tinunto daw nano da. Ihatag yapon nila. Para kay may amo mangyapon huwag nagayo ang aton nga pumuluyo just because nga dinimo naton GCQ So, tinga nga, ang gagawa nga istorya is, kung GCQ ka, wala ka na sang SAP. Ani? Isilikotin, amo mangyapon, may problema man tagyapon diri. May problema man tagyapon, mapagwa ta sang tao ta. Ang tao ta nga magwa kang mag-ubra nga, pag sulod nila sa lubran, may sweldo na dayon. Isa bulan na kag Sweldoan? Correct. In the meantime, untatan mo na ang SAP. Kung untatan mo na ang SAP, anong pagpabangon mo sa ekonomiya tadi kay way naman sang kwarta nga matiyog di. Agway gid sigurado nga mabukas ang iban nga mga negosyo. Oh yes, that's why nga siling ko ginbutang kita nila sini sa alang-alang. Kay man nga imuong kanila nga GCQ. Kuhaan kanila sang financial support. Ikaw ya karon ng matubang to sa tawo. Kag maambal nga way nag-abot ang ikadua namon nga trans. Nga na-expect na namon kay actually ang iban sinuguro ba si igin kapital na utang sa Tianggi. Pero pautang ako na kay may ara magkunginog bayad. Ano ni karon, di ba? Yes, sir. Better nga ipiliton tani nga i-plaster nga amo na pala mabatyagan mo sa atong tao kung wala namang gid sang maabot nga suporta nga we tried to save the whole thing, diba? But since we cannot do it and they are imposing on us a different standard already, iway kamay mo, diba? But we have to try. That is why that resolution was an appeal. Kay consider I think no sa amon na balaan do kita lang nag-appeal mo. Do kita lang nag-appeal, but I think also kung mabalaan na sang iban nga hindi mo na GCQ nga kita nag-appeal, ma-appeal man na. Diba? Because kadako sang impact sa aton nga pumuluyo. Okay. You know, ang iba nato nga pumuluyo nga daw nga ano nagidla daw tama na ka nang daw kisimis na nga kontato na lang ng SAP na kay damo sang kalukuhan da ang mga barangay kag mga kwanda. Isa pa na? Source ang nila. Pero siling ko iba ang tanan nga nothing is perfect, nothing is pure, especially when money is concerned and you give it to people nga may
political considerations at the end of the line. Mm. Diba? Kaya ang ginagyan sang kwarta, kuwan man na, ng political machinery man na sang barangay, barangay. Aha. So ang guaya, may ana gina nga salawayon dira. Yes. So, sa pulo, abi, mapasaway ang 3, pagutuman ng 7. Mhm. Damo na wala. So, these are really hard, mga consideration nga na calling for us to make a hard decision. Aha. Very hard decision. No? Ah. So, for whatever it is, we are hoping for the best. We are looking forward nga tani mayo lang. No? Okay. Kung ano man ang salawayon sa aton di nga process ang food assistance, ang SAP, ang kwan, ma-aksyonan naton in our small way, maskin slowly lang. So, basta nga makita sa tao nato nga we are moving forward. Yes, sir. Oo. On that note, Councilor, thank you so much for the time ginatag karon nga aga. Good morning, sir. Salamat gid, more power sa imo, Abyanart. Aksyon Hotline. Now, muning mga balantayan ang ginexplikar ni Councilor Archie Baribar as the chair of the team, exit planning team maging tukod sa city, amo na siyang set up subong ang plano sa city in case nga hindi madayon ang appeal dito sa Malacañang. Ang problema galing amo ni tisiling sa konsyal tang ginahimo galing sa AATF din kakita sila yaman. Ga desisyon sila okay papulion tada why gani isang proper coordination. Wala yang ginapahibalo Siling ko ba hindi lang ni gani sa Bacolod kag Negros ibang malugar mo maniguro. Ti imaginable. Ang mga OFW, wala kita gambal, hindi dapat sila pagpapulion. Gusto tani sila i-welcome. Sino man abi gusto o luyag. Ngay mata mo, mapauli diri. Ang iban natapos ng kontrata sa guwasang pungsod, maobligar puli. Ang iban may bakasyon. Kung lang taon mo, gini mga nagabakasyon, sigurado ningin sakto lang nila itiner sa quarantine area. Pag-abot nila sa lugar nila, di ba si quarantine, di ganun ba si kalabot nila sa lugar nila, balik naman sa mga pungsod nga din sila nagatrabaho. I-imagine mo lang nga burden ina. Galing kaya mo na bla? Di dapat tani ang AATF, i-consider man nila to sa nasyonal, ang sitwasyon ta diri, hopefully ining maginbutang dito sa resolution as an appeal of the city of Bacolod through SP, gin-support man ni Congressman Greg Gasataya, kabay pa matalupangdan ini sang nasyonal. Kaya wa diya subong ipanghaboy diya sang taga-nasyonal. Now, why kita galing kabalo na naman mga protocol na imo na to, base may mga mayara man sila to gina. Ang accommodation, no question about it, kay ilan ay obligasyon. Ining magin pakadto, di way man gani lang explicar, o ina sila tanan, okay na na sila. May swab test na na sang COVID, may COVID-19 test na na, hindi lang kay rapid test. Inang mapamatudan mo gid, way labot, kung may sintomas, negatibo na sila, okay na na. Depende na sa inyo pag-abot sa lugar nyo, kung anong himuon nyo. Tigaling amo na bala, hindi man itiyempo sa pagbinasulay because we are in the crisis. Ngaway kita gani kantisipar. Bisa na madalag ko nga manasyon, naglalain gani Italy and US, perti na ang ila healthcare program, pero tiyo, baldagan ni sila. Tibra mo na bala, mamando na sila, Negros, way kumo madala di sa paglantaw namon, Bacolod, hindi na kamo pwede na magsigi pa, pero ang Negros yati, nagdesisyon naman to sila last time, pagi sa mga local chief executive nga general community quarantine. Nang ginawori ko mo ni, may nagtinguha gani magpuslit to nga ginrepatriate man last time nga sa Mambukal pangindalati kon may mga biyahe ng taxi subong. Butang mo 50%. May biyahe na mga jeepney, ama tricycle kung mag-general community quarantine, although regulated gyapon. Tipas isiling ko ayawan kumantay ning mga gin-assign dira sa mga eskwelahan nga makapuslit kag ti. Paano mo na ma-identify karon nga kung nagasakay na siya pasahero sang di pasayang nga salakyan, alangan mo na o si Sanop, ano ka? OFW ka o nano ka? Na tiba si problema paggitas ni. Aksyon Hotline. Daw karon bala kay i-check naton sa Office of the Civil Defense diri sa region.
Kay bisan ng regional office, ang OCD, the last time na nanawag kita siya to, sige man lang yapon ang coordination sa national, titawgan lang ni sila mo, hoy, kamo na OCD sa region, i-coordinate yun niyo, okay, may manugabot, hindi ka kita yung city, ay ko kabalog, sakay na sa barko pagkat today. Aksyon Hotline. Now, pila pagid ba lang exact number sang gusto magpauli? Luwas sa OFW, may mga stranded passengers, may mga stranded Negrosanon o Negrense and Bacolinios. Nga to sa ibang nga lugar, di karon ko ubuson ta sila pag gustuhan ta, papaulion ta. May mga facilities pa, ang Bacolod and Negros, nga butangan sini sa ilawal nga paidalom sa general, sa mandatory quarantine. May ara pa kita na, nga butangan ni sa ila. San dito sila sa Manila, may ara nagkugani baton nga nagareklamo niya may pato sa Manila sa hotel kita ga-accommodate. Alangan man ni kroni gastuhan isang city, hotel ka mo na pilang adlaw ang galastuhan sa inyo kada adlaw, maglabot ka mo karon sa tag 1,000. Anong langwa siya naman? Aksyon Hotline. Inakaroon check karon naton sa kay OCD Regional Director Bob Nunez, Jose Roberto Nunez, kung ano ang latest sa record nila to. Pila pang ara sa linyada, kasi lingko kada simana, di ba si may maginabot, di kag magtalang-talang naman kagag sa ulihi, at the end of the day, ang mabasulan, diri ang sa lokal, na amon ang preparahan nyo gid, ang probinsya kag ang syudad sa Bacolod, kung paano naton akomodahon, kag i-make sure, nga ini sila mabuligan, na, plus pang, amo tong insakto, tong abal ni Councilor Archie Baribar, ang party sa SAPNI, tani kung way na malang sang insakto nga pundo, sa primero palang adaan, nagabal ka na si Presidente, katanan natagan, natawa na ko ni, nagsalamo ang luha, kag ang balhas sa mga nagatrabaho iyang halin sa DSSD, ang sa barangay, sumuga tinudlaan na yung barangay, nga hindi na iamon responsibilidad, nga mo nangaway ka mo madala, iya na sa salasang DSSD, kag inibana nila, iya sang DSWD na, tikita mo lang. Pero, kung in kaso, gidman, magbalik si General Home or Community Quarantine, siling gani ni Councilor Baribar, siling nga dapat yatag linitan ni ang SAP. Ti subong may palayag sa nasyonal to niya mag-General Community Quarantine, kamuway nakamuda, sambulig nga magtupa. Puti ng kalimutaw sining mga tao nga hindi matagan, kaya pagbalik mo sa obra, langan ka man pautangon diyon sa amo mo, primero nga simana, plus nyari, sildo mo. Aksyon Hotline. Hulaton mo yung 15, 30 sino mga negosyante mabukas mga muni dali-dali man nga masweldo kay mo yang wa income, sino mabakal si mo karon kung mga tao pigado man do ka budlay nga sistema i-check ta lang karon na OCD kung ano ang ilang mga planning plus kumusta ta may mga SAP distribution gali karon nga adlaw ho finally may ara na naingagawan nyo kay kun hindi kamo pa ang maproblema sa nasyonal kay ang Malacañang may ginpagwa nga pandam. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Makulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed.
We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news. And the Radio Philippine Standard Time, alas 9:09 na. Kay ayan kabata
Tanya. Aksyon niya, good morning. Dapat preparahan gid sa LGU naton. Damo di seafarer. Naka-quarantine sa Manila. Plus, ang cruise ship naka-anchorage karon ready to disembark na. National kag LGU mag-coordinate gid in advance. Virgie Legaspi Coloso. Thank you sa information. God bless us from Bago City. Eleanor Rigby Agravante. Watching from Hong Kong. God bless. Naga-monitor kami diri sa Banwa sa Moises Padilla. Damo gini pigado nga wala naka-avail sang SAP. Good morning, Aksyon Art. Naga-monitor kami di sign in to sign out. Okay. Monis kag Valero family, Barangay Inclaro, Binalbagan, Jovelyn Menso Buena Flor. Good morning. Bacolod, watching from Hong Kong. Vergara Jansi. Ara siya sa Cebu City. Hilin West na. Thank you, sir. Your comment are on point. Roger Sancho. I want to hear a new detailed news. Lito Dayap, good morning, sir. Mati lang kami punta taytay. God bless. Good morning, Arsenal. Watching from Vista Alegre, Bacolod. Cherry QV Macado. God bless ko na sa atong tanan. Romena Acebido Membela. Watching from Barangay Vista Alegre, Membela family. NL Season. Hasta sumugani ang paglaong village. Lagi hapon ka ba? Ito dato extend nyo pa? Oh. Good morning, Action Art. Keep safe, Bacolod no. Nining Iwasaki. Good morning, Bacolod. Good morning, Action Art. Tigaling sa Saptong hambal nga Waisak Baton, kung mag-general community quarantine, ang hambal sang IATF, hindi na magatag sila sang financial assistance. May nga Kanday Luz, Ruim, Ridia, Rojan, Kaduhad and family. God bless. Thanks sa balita. Si Bambi Padernal, Sally Abalahon, si Peda, Ken Ariel Rhea, Mars Flores Frias, Ana Ruby Kiatson, Marielos Grijaldo Macunat, Bedek Barcelona, Extend ECQ para safety, Kevin Camato, niya Action Art, extended gid bala kita, wala pa ina ma-approve, no, sang IETF, sang Malacanang. Morning, halin kay Cherry Macado, Ginalyn Gonzales Libosada, ready ta whatever happens kung GCQ. Good morning, Action Art. Tayhopon, God bless. Kay Aling kay Flora Mi, Bacoli Merasol. Good morning, Kita Boyda. DJ Katanyag, good morning. Rojan Gimay Kaduhada, Rojan Kaduhada, salamat. Nelda Siguansi, kamonitor man, kag Mercy Palacios Relatos. Kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., great lang kuno, Rachel Sadaya Sagal, kapamati Grace Vernal, sa Punta Taytay, monitor man. Thank you, good Grace, kag sa mga staff dira ni Congreg, no, nga naga-monitor karon nga aga. Uy, ginatamyaw na itong gali, happy first birthday kay Brianna. Wow, halin kay Papa niya nga mapisan, kag buot. Thank you, gida, sa inyo sining mga minsayang. Iban karon naman dugay-dugay, si Bro Kano Oreta, good morning. Thank you, Gid, sa pag-monitor this morning. Siling niya, monitor naman ko programa, mudok-mudlay sitwasyon ta, if kon ma-retain ECQ ang Bacolod, area lang, no significance ang GCQ sa province, ikay ang Center of Transaction ara Bacolod. Ina ko na i-approve sa IATF Manila, disgruntled the Negros Gyapon. Tigaling may rason man ang City Government of Bacolod for the safety and protection sang tanan sa COVID-19. Kay tididli katama, kag wala bulong kung ma-approve ti dugang gasto ang gobyerno para pagkaon sa tawo. Dugang man paugtas ang mga salawayon. Pangamuyo lang kung anong maayo nga ma-resolve. Kabay pa ma-resolve siling niya. God bless man sa kay Bro Kano Oreta. Kaniya ti Evelyn, may nga dira sa GSIS main office, Pasay City. Tanan nga Cobol family sa Mulubulo ginatamyaw ya. Salamat gida. Kay paring Joy Perfas. Tiyo ko gwapo, good morning. Si mga regards sa mga lulo na kunto. Salamat gida sa Mulubulo. Thank you. Nestor Escobido, morning man. Bibi niya Savannah, Eunice. Escobido kagasawa ni Stephanie. Gabonitor man karon nga aga. Thank you gida. Ang iban pwede karon naman dudugay. Action Hotline. Joseph Pacifico, good morning. Now, ari i-check ko lang kay Councilor Israel Salanga, kumusta ang tanan ng status? 28 kinman to ang sa listahan. Guro kayo na-mention, mag-ginag Councilor Baribar mo?
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, siyang in charge sa mga nag-alabot ni para mag-cater, although may in charge naman sa ginbutangan ni sila ginpamtangan no, nga mga quarantine area. Councilor, good morning, si Aksyon Art, si Aksyon Radio. Good morning, Aksyon Art. Good morning, si mga tagpalamat is mga aga. Salamat, salamat. Sir, kumusta na ang mga kuha naton, cater naton kahapon, o kagabi nga nag-alabot nga mga OFW? Ang Bacolod, 28 man, Councilor, no? Yes, last night nag-inabot sila, no? Ang expected is 7:30 pero nag-abot ko siguro doon mga 9 o'clock or 8:30 nag-abot ang to go, no? And originally, ka-location art ng as mentioned earlier, why ni siya na-coordinate kidya sa LGU ang ining trip, no? Kung duman mo, that's why nag-ayo si Mayor Bing kag si Governor Bong na kutani as much as possible i-coordinate kidya sa LGU para at least mapreparahan siya sa insakto, ma-anticipate atong sila ang numbers. So last night, contrary sa una nga gin-inform sa aton ni Manila, ni National nga 58 sa bilog, ang nag-abot is 28. Sa record, ang pinaka-latest nga record, Action Art, is 24 lang gidya. Bali ang si Coast Guard nagpadala sa manifesto, naghambal nga 24 lang gidya kabilog ang Bacolod, same sa kay OWA kag kay DILG. Okay. Nag-28 siya kay may ara, I think, ang record nila sa nag-address doon sa province naka-record. Pero ang ilaya nga ID, nag-claim sila yung taga Bacolod. Bali, niaragin sila yung family sa Bacolod. So nag-ayaw sila kung pwede, instead sa province na maupod, dili na sa syudad sa Bacolod because taga Bacolod nagid man sila. Okay. And then may isa nga to sala, I think, ang iyang address. Ang nabutang sa record sa national is Iloilo, pero taga Bacolod siya, taga Sumbag siya. So tanan niya Bacolod noon, nga nag-ayo sa aton last night, nga maupod nila siya sa Bacolod, tungkol taga Bacolod, naging man sila, ginakomodar naton, national. Amo na galing nga nag-28? Yes. Ang sa province pila? 24? Actually, wala ito nakuha agad ang okay. No problem. Yung mga 24 sila noong kabilog, more So, subong ano ng mga ginahatag na to, gin-provide sa city sa ilan kag kumusta tong ilang ginatiniran subong eskwelahan, preparado man ta, Councilor? Yes, actually from port gidiretso natin sila sa may Lopezina Elementary School. No, gin-prepare dito ang aton nga quarantine center being chaired by Councilor Novero. Kagin provide nagpagabot yung nagpanyapon, and then nag-briefing kita sa ila, and then nag-raise sila ka mga concerns ang aton yung mga first batch ng OFW, although ng limited lang kita ang aton pwede bila ma-address nga concern kay tungod may lain man nga committee in charge sa quarantine center, and most of their concern is about sa quarantine center Action Art. Ano budlayan sila, sir? Hindi ko sigurado because first night pa lang nila, no? Pero may mga pang raise lang nga concern, kag ang ato nga concern lista naton, tiginayon naton sila if pwede mas nami pagitani kung medyo written ang ilang nga letter para masaysay naton bala masindihan naton ni sa isagid ma-enumerate gid nila. Actually valid ang ilang mga concern na gin-raise, but inasatanan i-raise naton sa nagkakaigo gid nga committee chairman Action Art. I see. So, kabalo ko nga dito sa Manila, dumayo itong accommodation, tigaling diri sa aton, white sa facility, alangan naman na ipatiniron sila sa hotel ng kadamo pa manugabot. No? And that's one. Pero, nahambal na awal ago, wag kita actually na-inform natin si Atty. Novero about sila mga concern. Okay. Kay, para at least ma-anticipate na nga daan, no, ang mga concerns sa aton yung OFW, no? And, ano mga example sa mga concern nila, sir? Amo na siyang one in Manila, naka-hotel sila dito, siyempre air condition na dito ang ilagin natin niran, and ang ilang worry, pag-abot diri, ma-adjust sila sa temperature, because siyempre ang eskwelahan, hindi na siya air condition niya, no? Nasindihan naman ng ilang sentimento, no? Dahil siling ko sila ganit kagabi, siling ko ng i-plastar nato ng inyong mga concern sa kay Atty. Novero, subong aga, actually makadto ako dito sa iya, i-discuss natin together with the mayor siguro pastor natin ang ilang mga concern, no? Meantime, importante nakaabot ng isla safe and sound anay, nadulong natin sila napakaon dito sa quarantine center. And then naman let's take it one step at a time. Kung
sa subong ang ato na goal ako bi as chairman sang atro is na papanaogon sila despite nila sa mga may gamay nga mga problema, no, may gamay nga mga kakulangan sa ilang mga requirements nga waagin coordinate diri sa aton, pero ang importante nakaabot sila, na-accommodate naton sila, nadulong naton sila through our city bus. Case sila dito subong, may mga PNP kita dito, may mga nurses kita dito, and ang next na mga concern i-address naton na matamat. Yes. Pero ano natabo? May mga communication na officially from ATF National. Amo ni ho Bacolod, prepare ka mo may next pang trip ni nga mga abot na sa inyo amo ni kadamo naman way pa na sir subong. Wala agad no Sus, mo na Marusip. ni Mayor Bing kag ni Governor Bong Lacson no nga okay man nung nasa actually basta naka-inform na kamo diri sa amon kay ang isa ka basic example diri abla action art for example kita diri ang eskwelahan nato niya ready no ay may problema ang quarantine center naton. Ang mga issues na iya kung paano naman saya kung hindi sila gusto si dira settle na ya sa ulihigal niya no. About sa communication naman niya, ang problema ay sa muna nag-aayo gid si Mayor si Governor Bong kay for example Black Action Art mo niyo. Kung mapadala diri si example si National o si Marina bisang 100 example kabilog dul PB way nagpabalo no. Okay. Kaya ang ating quarantine center gali 80 lang biyang ready for example. Yan ang matabas sa 20. Daw mo lang amo na sa mga correct. mga rason kung dapat gina-inform kita diri ahead of time. Why gid problema sa ako naman nga part ya. Si why problema bakon kita ya ready kita diri ya. Exact lang gid din ati kadamo sa OFW nga hindi magidamo may mga nag-react lang gid nga as much as possible ti hotel tani no kung resort ila kay ilaman ako ni komentarong ilaman right which I also understand no. Pero ang importante lang gid diri sa ako naman nga end as committee chairman sang action team for returning of news ma-inform kita ahead of time ma-coordinate lang gid sa aton para bisan sa dinner na nila ma-start ang pila ka bilog kung magsugat sa sila kabalo kita ang pila ka bilog sa block action art dapat i-start man ang mga social distancing dapat sa kanila komportable man ilang sakyan tigisakto man ang numbers ang salakyan nga i-prepare naton ang wala dahil kasi para sinin nakibot kita in fact last night i-share ko lang last minute kami sinin nagka-problema kita because ang communication naging padala sa aton ni National at first lang si ngagin advertise ngagin advertise din inform la sa aton din notify sa niya 58 inis lang 58 ang nagabot ya bila inis sila ng mga tao. Ay, sus! Hindi na sila itong 58 niya una, naging padala ni National, kag ni Marina. Last night naman po, nagayo kita, galing kayo kita pasalamat, nagkita man kay OWA, no, kag kay DILG, nga kadasig mo sila bila mag-responde, no. I think an hour before, naghingagaw sila email, nga amo na gahatag sa authority to travel, kaya nagayo kita diri sa Bacolod, nga sani ng wagi problema magbaton, importante ito nga inyo mga kami sakto lang ang document para hindi man kita magtalang diri action art no. So kagabi galing kita nagtawag kita kay mayor nagbangayo mo kita legal advice kay Attorney Bayatan kag na-come up kami sa decision nga batunon na gid lang basta number 1 meron sa certificate of quarantine nga naka-accomplish gid sila sa 14-day quarantine. Number 2 negative ang ilang resulta meron sa certificate na dala mo negative. Number 3 matermas sila sa conforme botilingon inang conformity bala action art nga submit sila sila og galingon sa local government unit nga mag-impose man niya sa aton diri nga mandatory quarantine nga 14 days naman liwat nag swab test no swab test gid before sila i-release dapat may negative gid nga result sa swab test. We are also thankful sa aton mga OFW nga naginabot last night nga cooperate mo sa aton. Dapat siguro may additional gid ning mga swab test testing materials para igamiton ni Sheila. Sakto ina no pero para hantayin na sa siguro actually wala pa ko nag-attend gid sa meeting subong aga pa kadto pa lang ako didto pero isa sa mga concern na gina-raise is about na I think preparado ang aton niya City Health Office Action Art para sa mga swab test naton. Anticipated na gid man ang mainabot na example nga dapat preparado kita for that. Pero ano na subong ang mga OFW kada kwarto ni sa eskwelahan isang occupy o man tagduak bilog anong ginahimo ta? Last night ang illustration kaya ang may city engineers kita nga nagkadto didto earlier may division sa isa ka room may division yun sa bali so imaginable action natin sa classroom nga mayara sa partition abla gin design para dira
So isa diri sa piyak, and then kada room isa lang ka CR, no? Kay as much as possible ang requirement ni Department of Health dapat may isa ka CR gid kada room. So amo na siyang session dito sa buong Action Art sa Baloka ang aton mga quarantine center, hindi na siya para sa mga OFW, no? Design na sa ipadamo ina siya kay inablang say God forbid kasi damo ang inablang basta yung mga local transmission maabot ang simpo kag siyempre dira mo na sila ibutang mo, no? Hindi na yung OFW gid preparahan naton ang OFW plus ang mga possible ng mga local transmission dira mo na plus para so inablang hindi ka pakot kung ano siya kadamo. Kung pila ka numbers ang example B bakulod nun ang consider ng PUM may itadabi example sa isa ka purok nag-positive siyempre damo man sa purok nila damo base ng makonsider mo nato niya PUM or PUI so tanan na sila di na sa i-paslak i-plastar sa aton nga quarantine center so okay. ang preparation naton hindi lang na saya para sa OFW para pagkita siya sa possible ng mga PUM kasi siyempre i-isolate naman na sila mo, no? Tagin na sila sa community once nga makonsider sila as PUM. Sige. So on that note, Councilor, keep us posted whatever update karon sa udto. Salamat gid sir, good morning. Salamat nga sa inyo nga tanan. Aksyon Hotline. Ay, grabing libog ng lockdown ang city subong, no kag sang province. Kung dugangan pag ini sa nasyonal, asa diay kay lain padalangan lang ang numero, lain man nag-abot. Ano man, kulang gid bisan sila to sa planning man. I-check tabi si OCD kung pila pa niyang sa listings nila nga on the buy o kung nagahulat sa schedule nga makapauli. Matyagan kung pagustuhan mo ni, including hindi lang OFW, mga stranded passengers. Butaon yan tanan ng mga eskwelahan sa Bacolod ni may arak kita ibutang da kwan, no? May butang kita karon nga mga gina-quarantine. Luwas pa na sa taga Bacolod nga possible bangod sang mga nagapadayon nga mga test nga ginahimo. Obligado kay dalon mo ginisilaya sa mga quarantine facilities. Diri sa Bacolod na masarangan ta mo ning eskwelahan, way madali ang fasilidad nga dako abing ang facility butangan mo. Ay na ano. Kaya ang isa diri ka dapat siguro nga mahimo sini kung ako ni sa Manila ni swab test na lang ning inang COVID-19 test gid. No para tani klaro blaw. Sige na lang may mga teleconference siguro naman. Kaya permit na lang teleconference sila dito sa region mo. Galing problema tiyan mo na bla. Basi kung ginakibang man siya kung paano siya mag-coordinate sa mga LGU. Aksyon Hotline. Why ka may mo to? Kung may instruction si mo to, dapat matunon mo lang di. Ano man abing choice mo. Dalalangan mo lang kapagustuhan, ganun papulion mo na gulpiada. Mabasulan ka pa na amo nang balantayan gid sa mga LGU. Aksyon Hotline. Kumusta ang Aksyon Alvin be? Tagdagan na isang SAP. Kay karon ko lang kuhaon sa udto ang latest nga record sang aton nga local di o sang talatapan sang DSSD pila pa ka percentage buwas na lang adlaw katapusan no tiano na di ang instruction nga kinahanglan tapuson in tomorrow tiba si makonsider man ako nasugdan pero kung way gid kasugod pa nagtag sang SAP manabat ka gini after April 30 buwas na lang adlaw tiano ni man nga na-delay ni nanong tabo sini. Aksyon Hotline. Amo na ang problema. Why na siya? Sige na lang kay basi area na siya. May mga areas na no nga may panagtagan na isubong. Aksyon Hotline. I-check na lang observation lang din nga may areas ang ginapitan ni Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Art, duha ka mga lugar nga dalagko nga mga barangay ang ginatagaan karon sa Social Amelioration Fund nagikan man sa gobyerno nasyonal ina ang barangay Alihis nga gingkatuan kay ina sang patrol kag ang ikaduha ang barangay Tangob. No, sa barangay Tangob Aksyon Art actually nakalista o nalista abi nga 5 ka mga kapurukan sa barangay Tangob ang pagatagaan karon no pero karon sa hapon naman lain naman ang schedule subong nga aga amo ang purok Maninihon
Purok San Antonio, Aquina, Villa Cristina, and St. Peter. Ang isa sa mga dako nga purok aksyon na art, ang pagtagaan man karon sa hapon. Tangob to siya, no? Ang gilawag mga purok? Yes, action art, ang tangob. And diri nag-aamat-amat actually, masugod ang supposed to be ang distribution 8 o'clock to 12 o'clock. Pero kaginahas sa naglakat kita dito sa lugar, wala pa nagsugod action art. Pero definitely ang barangay Alihis magasugod sang social o kung distribution sang ila sininga social amelioration program. Alas 10 antak na sininga aga. Okay. Walo ka mga barangay or walo ka mga kapurukan sang purok okon barangay Alihis ang pagatagaan karon nga adlaw sang ila sini nga social distribution fund sa diin 1,000 masobra sa kalibo 1,800 action art ang beneficiaryo ang ila sini nga beneficiaryo ang mansulingan way pa no way pa schedule way pagigani action art tiba si boss Tingnan i-consolidate lang sa Alvin, mo lang karon sa udto kay do ipit nang giko. Yes, action art, no? Pero subong adlaw ang mga baton man or rather continuous ang distribution sa social amelioration program sa area naman sa barangay Mandalagan and even ang barangay Singkang Airport. Ang Vista Alegre action na art, tatlo ka mga purok ang pagkakatuan, ang Vista Alegre araw, ang proper sang araw, kagabista o Villa Angela. And subong niya, araman ang Mandalagan, barangay kag barangay 16. Balita, report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol report. Ang update sinakaron sa udto na lang sa Aksyon BBB program. Aksyon Hotline. Ayos, pasensya gid suway malabutan ng mga mensahe kay Sir Fernandini, Nonoy Quadernal Jr., kay Sir Ferdinand Quadernal. Good morning. Kagamuman kay paring Basti Gerhin. No? Safe, keep safe lang pare. Halong gid permit. Dalang kit hindi naging magtugot ang tiyempo ko. Alang-alang na ginagaton sininga panahon. Ang aton lang reminder sa inyo, kagamuman ni kaning ginagamit ko bilang proteksyon sa akong kagulingon ang produkto sa Dr. Alfred's. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Inay sigurado damo vitamins and minerals from vitamin A to zinc. Nga gina-mention, tagina, subong ginakulang ang vitamin C sa mga butika. Makabulig ni to ensure ng inyo sini immune system resistensya sa alawas, mabako na mo ning kapital na ton. Nga bisa na mag-common illness, ang mabalatian di dali makasulod sa imo sini nga lawas. Kanami kaya mo phytochemicals, kag makabulig may mga insomnia nga problema di katulog. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Now, ang nami pagid sa aton nga makaksyon kung may kombinasyon sang Dr. Alfred's tea. No, ini nga kombinasyon mo ning makabulig sa inyo kay ang tea damo man mabuligan niya bisan kababainan ganing nga problema sila monthly period. Ang mga kababainan man nga hindi normal ba lang ilas monthly period kang bulig man para sa may problema sa hapo. Available ya ining mga produkto kadto kamos mabutika da munuhon yo kay may available subong bastante yung produkto sang Dr. Alfred's. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Why na tagagaling tiyempo diri sa aton sininga pagpangalagad ang iban nga mga development karon sa udto sa Aksyon BBB program. With Aksyon Elmar Madera sa technical side, back up si Aksyon Dorel Cabato, kag Aksyon El Ridotilios. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,